Mga kapuso, Iloilo City Social Welfare and Development Office ginpatawag ang mga pamatanon nga imbolbado sa away sa Mandurriao Kagharo upod sa ila ginikanan. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay Bacau, Mandurriao, Iloilo City. Kim? Jert, padayon nga ginatutukan sa otoridad ang pagkaimbolbar sa mga pamatanon sa gamo nga nagluntad sa Haro kag Mandurriao. Ginpaidalom sa conference ang Iloilo City Social Welfare and Development Office. Subong hapon, ang 22 ka mga imbolbado sa ginapahayag gang war nga natabo sa Barangay San Rafael, Mandurriao sang Domingo. Upod man diri ang mga naimbolbar sa stabbing incident sa Haro Plaza sa Biyernes. Dalaman sa pagsinapol ang ilang mga ginikanan. I-remind sa ila ang mga salient points sa RA 944. Mayo bala na nga, wala kabalo bata, tama lisensya lang masimba, tapos gali ato na involved na sa rambol. Sa mga bata, hindi ta paguyangan ng aton nga future. Bata pa kita, hatag tang efforts ta, energy naton sa mayo nga mga buluhaton. Lakip man sa ginpatawag ang mga bunong barangay sa diin nagapuyo ang mga imbolbado. Natumod sila nga residente sa Barangay Tanza Timawa 2, kag Rizal Estanzuela sa City Proper, Barangay Kalaparan sa Arevalo, Barangay San Juan, Kalumpang kag North Baluarte sa Molo, Barangay Taft North kag Bacau sa Mandurriao, kag Barangay Balabago, Benedicto, Tabuksuba kag Bitoon sa Haro. Iga pa idalom sa reorientation sang CSWDO ang Barangay Council for Protection of Children sang syudad. Buhion man ang Diversion Committee. Ginako sang punong barangay sang Barangay Bacau nga ang lalaki nga rabunan sa pakagtiil ang ilang residente. Ginpanginwala ko sang 16 anyos nga si alias Kent nga kabahin ini sang Armania Gang. Sang ginpatawag man ang ginabanta si Senta ka pamatanon kahapon, isa ka grade 6 ka grade 7 student ang nag-ako nga kabahin sang grupo-grupo. Bangod sini, hugot sila nga iga-monitor sa barangay kag ipaidalom sa nagakaigo nga intervention. Nag-advise na ako gani sina sa amon diri nga tanod commander kag subong man sa kagawad chairman on phase in order nga kinahanglan libot-liboton nila from time in time ang barangay, especially sa alas 2 ang hapon kay daw amuna ang mga balita nga may mga tipon-tipon sa mga kabataan. Samtang nagmando naman kahapon ang Schools Division Office sa Iloilo City sa mga school principals sang tanan nga bulutuan sa City Proper, Molo, Arevalo kag Mandurriao sa pagtumod kung may estudyante sila nga naimbolbar. Dapat sila magpasa sa incident report kag nagakaigo nga intervention plan. Buwas. If it warrants to impose sanctions such as suspension or community service, that will be decided by the school, specifically the Child Protection Committee. It can be modular, just to keep the students away from each other and to avoid a similar incident. Jert, dugang sang SDO Iloilo City, mas pasangkaron pa nila ang pagsikyar sa mga kagamitan sa mga estudyante sa pagsulod sa mga bulutuan. Long-term naman nga solusyon sang CSWDO amo ang pag-institutionalize sang local juvenile intervention plan sa syudad nga mangin giya sa mas komprehensibo nga mga intervention. Jert? Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Kim Salinas.